Ginpabutiyag sang Metro Pacific Iloilo Water nga na-delay ang ila pipelaying sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Inibangod sa mga nakita nga external factor kaanay sa nga hindi aktibo nga old drainage pipes. Sa interview sa Bomba Radio kay Engineer Angelo David Berba, ang Chief Operating Officer sang MPIW, iyagin pahayag nga nagpatigayo na sila sang temporaryo nga backfilling. Agod nga safe kag madasig na nga magyan ang pila ka mga apektado nga karsada. Suno kay Berba, ang backfilling ang temporaryo na lamang samtang ginapatigayon ang mga quality test sa mga bago nga ginbutang nga tubo. Dugang paniya ginamonitor sang MPIW ang lugar agud maprotektahan ang mga tubo kag masiguro nga tayuyon nga ang supply sang tubig para sa komunidad. Pahayag sang kompanya ang kadatika nga ini ang kabahin sang ila padayon nga promesa sa paghatag sang masaligan kag safe nga sistema sang distribusyon sang tubig para sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Nagahingyo man ang talatapan sang paghangop kag kooperasyon sang publiko samtang ginapatigayon ang tikang para sa mas maayo nga serbisyo sang tubig. Habang hinihintay pa yung hydro testing, no, yung tinatawag naming hydro testing para talagang mabuhusan niya ng concrete, pwede siyang temporary restoration. Yung temporary restoration, sub-base or base course siya, so meron lang siyang temporary feeling na parang sand, tapos papatungan mo siya ng temporary asphalt. As minsan yung temporary asphalt, dahil nga from the word itself, no, temporary siya, nawawash out siya pagka umuulan. So yan yung mga paulit-ulit lang natin tatapalan, no, hanggang matapos yung hydro testing. DPWH, nag-meet naman kami. Pagtulungan na lang tong activity na to kasi for the betterment naman to ng constituents of Iloilo.